Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na ang orasan sang inyong gabangarilo, Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, ang aton nga mga kaaksyon, mga igsuon sa Negros Oriental, ang aton nga mga suki man nga tagpalamati, tabok sa kadagatan, didto sa Isla Sang Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa aton city broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Pat ini ang numero sa kalendaryo, ihada kag ihado. Petsa 23. Preparan na ihada kag ihado para ganar kay si Maninay kag si Maninoy nagapreparar na. Dalawang tulog na lang, Pasko na. Way kita do. May nabili pa kita nga bali siyam kadlaw. Goodbye na sa 2022. Welcome na sa 2023. Action Report After Edition, Biyernes ka presentation. Sa kinanda liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat pagdulong nila sinis ang pinakauli nga balita. Balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Diri na ninyo una mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Kada hapon katimbang sa silinga palatuntunan ang ato sa patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Bantayan naman nato kay Morsuhan. White naman ginapangayo sa masami mga eventualities from where the action is. Kung saan ang ganap nandyan ang Aksyon Radyo Bacolod sa aton silinga pagpangalagad. Buylog na ito na porsa ni Aksyon Eden Abuso sa Webes nga presentation. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bugina. Opda magita sa aton sining nga mga technical partners sa Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir El Ray Dutilios. Pilaman kadlaw ang straight ni Christian James Binares? 5? 5 kadlaw, no? Ang straight ni pabati-bati sa kina. Na 5 kadlaw nga straight. Kaya pa. Wow, kaya pa. Kung sa mga manok, hago si Action Christian James Binares. Nakita mo sa iyabla nga mata nga nagapangita sang
katulugon malawig ngayon oras. Ay, puwerte, no? Sige lang. That's life. Yan talaga. Mga parikoy, importante, malanggaa ang obra. Kay subong at chimpo, kabudlay, mangita obra. Basta masarangan, kag makaya, aratsadaha, kag arangkadaha. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago. Mangin kabuylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa Siliga Palatutunan Aksyon John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 12 minutos kapag pangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Action Report, Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Thanks God it's Friday, but it's rainy day. Rainy day because today is ulan-ulan. Gahana tani si Haring Adlaw mo nga mapakita pa galing kada wagi sa puwersa sa galom nga nagakulaps kalangitan ta. Alin pa ni kahapon tiri-tiri ya. Siling ko gani hasta na ni karo sa gabi nga inulan di sa atong probinsya, especially Bacolod. I don't know sa ibang nga banwa kag syudad, kamusta daw ang panahon sa inyo? Gaulan daw ay? At ko may mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga way ulan. Silingon, hindi likop ang ulan. Negros Occidental, kasi Bacolod lang ga ulan. Karon nga hapon, tiya mo na siling ko, maululanon ang panahon. Nagadugang ini sa katugnaw sa lakat sang panahon. Kumapigaw-pigaw, imo siling nga immune system. Iguon kag isang trangkaso. Kadalan nga mabakod-bakod ang immune system mo. Kita mo si Action Joe Marie, amon diri nga ship. Bisan ka lang matsyag, galuto, litson paksyo mo. Ay, perte. Kaya pa namitan tayo ni Cecil El Rey, litson paksyo. Wow, litson paksyo. Si Dodge, yung babae ka nang upo to diyo, upat ko. Kag si, Edmond, ay, wak maanta na magluto litson paksyo. Tago sa ngagis ni mo. Kanon nga bago lang bla maluto ka nag-aso-aso pagay. Samuan mo kasabaw ka litson paksyo agay. Ginagyan ka apan. Muna nga maturutugnaw, kampyon gini nga sudan, ang litson paksyo. Ay, puwerte. Ay, kape ka niya. Asos. Ayos na. Solve na ang imo chan. Karon nga adlaw mo grabe ang paginutok sa salakyan. Sus, hindi mo maintindihan kundi naghalalin ang mga salakyan. Diri sa aton, ang lakson gito, ba hindi magwantang lakson, magutok-gutok kaya. Siguro, pag-insinti kong ibang garo kay ngagaw, gid ba, kwan? Pagpamanaklon. 23, tibuas, pagil 24. Kundi pa na nga, dali nila maglupok, dala pa ka magiyong Pinoy mo. Matasan talaga daan niya, kundi malukpan, di magiyo. Di last minute, buwas 24. Antes ang Noche Buena, sigurado ko daw. Puwerte naman ang pilahay ni sa mga malls na ito, hindi kang sa mga dalagko, ang mga department store. Pati kung iba niya gabansin na, kita mo sa lakyan o ginuwa alas dalan, hindi ba bibitsindihan mo? Bumper to bumper yan mo. Ito kung pigaw ka lang pasensya, Nakapibig ko mga nagdalian ka, sunlugon ka sa traffic, grabe yan traffic sa Bacolod. Damo ka sa lakyan sa Negros, no?
iba ni out of town pa ni. Sa una, I remember sa time ni Lieutenant Colonel Luisito Sibutse, sang siya pang chief, sang bitaw sa una. Sa amo ni nga mga inadlaw, isip yan mo mga 140, tub 150 mil ka mga salakyan ang gasulod diri sa Bacolod. Sa amo ni nga mga pitsaw, 23, 24, hindi yan maintindihan mo. Grabe ang traffic, subong. Isa sa downtown ka, puwerte ang traffic. Nabibigay sa litsunan da. Oh, apo! Hindi na kayo dalan da. Hindi ka dali-dali ka giho sa litsunan da. Kaya ang mga salakyan, bow, sa pagkalaba-laba nga pilahay mo. Diba nga na ginapatay na lang ang traffic light pag ina-supervise na lang sa traffic enforcer, which is good para sa ako, na. Ano na lang ang traffic enforcer mag-supervise, magsalig ka sa traffic light. Kaya kung ikaw traffic enforcer, makansyar mo ang kadamuon sa salakyan bla, ang nagapundo, kag ang dalan nga jutay lang salakyan, at least mabaki-baki mo bla, makansyar mo. Dasik panggios ang traffic, kung traffic enforcer ang mag-supervise, sa magsalig ka sa traffic light, agyan kay Muya, siyam-siyam, kusa ang stop lawig pa sa gomo. Grabe ganyan traffic sa downtown kag sa Danan Lacson. Leleway mo na gano'ng resulta sang sinakuay man ka baklanay para preparasyon sa Noche Buena buwas. Iban ti muling-muling man Iban bulo bakasyon, malagaw-lagaw man sa Bacolod Subong yung mga bakasyonista ada mo damo gid. Ang lain pa kay bago ko nakita di sa DZRH News TV, may pila ka mga puerto sa pungsod sa Pilipinas naging kansilar tungod sa dragko nga balod. May mga biyahe pero naging kansilar tungod sa dragko nga balod. Although nga white LPA ang nagapaulan di sa ato, amo ni tawag wala lang nga share line. Masini nga share line kundi ko magsala, nagsamo ang init kag tugnaw mo. Nga amo ning resulta nagapaulan sa pila ka bahin sa aton pungsod sa Pilipinas. Di may mga biyahe pang dagat pa ya, may mga barko pa ya nga gin kansilar ang biyahe tungod sa kadalagko nga balod. Ang iba ni do ginatagaliog ni kay sa totoo lang lawig man nga bakasyon ang aton nga patabo, espesyalmente sa mga aras sa gobyerno mo. Sa Lunes, Pizza 26, December 26, special non-working holiday. Sa 26 na, special non-working holiday. Putsinigon may ubra. Dali lang. Kay ma-commercial break ko anay, padayon kita pagkatapos ini. Champion Superpower with X10 Technology. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Balik diri sa ato pamalagat isibo na ang orasan sa inyong Marilo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59. Now going back reminder ato matag palamati December 26 special non-working holiday. Way obra sa gobyerno. 26, 27, 28 balik trabaho sa gobyerno. Lawig ilang bakasyon no. Pagpit sa 30, 31, January 1 kagto, way man trabaho. Oy, kampyon. Kung ang bintaha sa gobyerno, lawig ang bakasyon. That's why nga ibang gingagaw gidya nga baka banding sa ila pamilya, bisan ano kalayo, kabudlay nga i-travel, nagapaninghuwa agad kateo, panginpulos ba sila sang mga inadlaw bla nga way trabaho. Ibanti nag-file lagi naman guro ya vacation leave mong sa temprano pagdaan niya before December. Grabe no. Puwerte. Damo na. Nagkatanglan. Ay iban to hindi na to kasakay sa eroplano. Ay iban na kasakay sa barko. Iban na kasakay sa series. Kay grabe ang pagdagsa sa mga pasayro. Eroplano, pantalan man kag terminal. Kurti gidya mo. Damo nang iban katsaga na lang gani, iba gani. Charge passenger na lang gani iban mo. Baka sakali, bala basta makasakay mo lang ka makahingagaw puli. Iba na mga senior citizens pa na iban mga kabataan gagmay bla. May mga paskrap na gani nga gina-cancel na ang biyahe tungkol nga dalag ko ang balod subong sa lawod. Siling mo sa igad, kanay-kanay, pero kung narakrasto nga lawod, ay puwerte, kakululbaan. Amo na nga, ang iban baka sakali, na makasakay bala, sa barko man ikon replano, sa bus o kung double tire man, para nga makapuli sa ila natungdan nga mga banwa, syudad, kag probinsya. Sa binabagan, kuro siling ni Ninilaw, gagulugalom, way ko kuno ulan, gagulugalom lang. Masay gatipon, papursabla ni, ay magbundak siya. Ligas lang ko na kay Mama Bitilaw, kag Merry Christmas, kag Advance Happy New Year, da sa inyo tanan-tanan. Sa pamilya Lao, ang palang isa sa mapalangga kong pamilya da sa Banwasang Binalbaga. Ano mga balita kabantayan niyo? Dugay-dugay report giga sa to siling ang mga patrol unit reporters.
Ang balita ni Action Art tayo pon bantayan nyo ha. Comelec Bacolod nagpagawa na sang schedule angot sa patigayunon nga satellite registration sa bulan sang Enero. Ay kabay pa madalang panukoy. Tawon ta ko ano ni ang mga barangay sa Bacolod nga may ara nga satellite registration nga patigayunon ang Comelec. Sa nasyonal naton nga mga balita, anom ka pulis masakaan kaso kidnapping kag illegal detention o pagkadula bala to sa mga bulangiro bala to. Wow. Kakasta sa serbisyo, wala pa benepisyo, may kaso pa. Ato bangon ang ining anom ka mga kapulisan subo niyang Pasko para sila kag New Year. Pagpadali sang importasyon sa kalamay bla, question karon sang grupo sang KMP. Ang DTI naman nagpagwa na sa listahan sang mga sertipikado nga mga fireworks kag firecrackers. Presyo sang diesel. Oy, dasol semana may rollback. Pero ang gasolina may pagsaka. Kaya nga ako nga salakyan diesel. Bawi-bawi lang, no? Nagligad to nga Martes, saka, ini panubo, pro diesel lang, gasolina, masaka, gid. Ay, puwerte ka, Consuelo. Sige lang, that's life. Hindi, naman kita sa mga tingala kag manibag-o. Congratulations gali sa Energy Fans Club! Buka damo man sa ilagli. May mga bit-bit mga bata, pero enjoy gid sila sa masadya kag simple nga Christmas party sang Energy Fans Club. Sa inyo tanan-tanan nga nagtambong, salamat gid. Sa inyo wala padayon pag-unta suporta diri sa Action Radio Bacolod. Tanan nga Energy Fans Club member, may mga bit-bit gito kay na papanaog sa venue da sa Kitty Bivar sa Food Zone, Lacson. Ay, puwerte. Sadyahan mo. Mamo lang to, pro puwerte ka sadya. Salamat gid man sa mga miyembro sa ERV Fans Club. Energy Fans Club sang Action Radio Bacolod. Salamat kasi sa nga suporta. Kagabay pa nga baga padayon ini Kag next year, kaloyan mayong lawas sa jahon tapagid. 2 years magkagdag balik abi kita sa normal nga sitwasyon Sabo na nga nalipay gikinang aton nga mga miyembro sang Energy Fans Club. Tanan pagpanaog may bit-bit gid. Ay, puwerte. May mga talent man sila. Ay, puwerte. Si Bani Puding. Puertik Bakas. Si Alex Montisa ba? May tinago man nga abilidad. Kuno igo lang ko ito sang iyang kulo kumpas to. Di pa perdi ko sa tani. Balik may man sa kagina control man. May talent ba si ito Alex Montisa. Believe ba? Si MGS Candido ba? First time kami nakita na ka namin man lang gali siya, no? Kakuan man ka jolly man lang klase tao, wow. Malipayon man. Enjoy gid saya. Salamat gid kay MGS Candido. Nga mga greetings ni sa ato sa nga Facebook Live, sa ato sa mga Facebook Lover ka nagalantaw, sa ato sa nga live streaming, nag-aata na karon chimpo kag ligwa. Para nga mabasahan taman nyo sila nga mga greetings. Importante, short, brief, and concise. Tingbon nyo kag lipot to nyo lang panamyaw para nga ang tanan everybody happy, ha? Ambot si Ana Sinuro kina, totoo kina, kung malalong kina, lahat lang kuguro, basta totoo siya.
Kuya Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Kuya, Merry Christmas. Kag-advance Happy New Year na si mo. Why kita do? Kay Kuya Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Ay, birthday. Uy, si Kulot, ara Maglio, si Elmer Kulot. At si Elmer Kulot Leonor. Bro, musta ka da? Do ka tawhay sang life mo? Why kita da? Oy, sa aton nga mga motorista ba, Diyos ko, halong kay kamo ha? Madamo sa aksidente sa palibot sa atong probinsya. Kaya na naman to sang kagahon, no? Bago. Kahapon Sagay. Tapos nagsabat man ang Cadiz. Damo sa mga aksidentes dala nun, hoy. Mga iha kag iho, halong kamo sa pagbiyahe, bo. Palihog lang kung pwede, gid. Hindi kit pwede, bilin na lang. Kung nakainom, hindi nabi magdala sa lakyan, pwede na. Bilin nyo na lang, buwasagat ang kuhaan nyo. Ibilin lang sa safety ka lugar. Para nga likaw ta sa disgrasya, be. Lahi pa bla may mga nagkakalamata, mas aksidente, bla. Itong Sagay to. Driver tricycle kag sa motor to, nagbungguan ay patay gid. Ay pertiho. Budlay nga sitwasyon, no. Ano nga halong-halong kita mga inday mga nunoy ha. Subong gadagsa ang Christmas party mo. May Christmas party, may family reunion, may birthday party. May pa na ang alumni, no? Damo sa mga aktibidades. Hindi maintindihan. Hindi kompleto ang sinadya kung wala imnanay. Pag hindi man kompleto ang party kung wala litson. Oh, di ba? Isang pati na litson kag beer. Kung brandy. Kung siling ko, wait naman ka mo ginadilian mag-inom, pero kung mag-inom ka mo, kaliyog lang, hindi na naman dalas lakyan. Magpuli ka dala mo pamilya mo, kung nakainom ka, pwede lang. Taksihan na lang na para safe. Dibla? Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:10. Balik kita pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now,
Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Buwara sa kuno sa Sara, Iloilo. Sila niya pare baskog diyang signal sa Aksyon Radyo Bacolod sa Sara, Iloilo. Sila ni pare Dodong Toledo. Upo dyan si Arnie Toledo kag si Bogie Toledo. Mga Toledo's brother. Ay, puwerti. Huwag kita da. Aksyon Radio Philippines Standard Live alas 5:14 na. This time antes sa mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters, check one si Action Idinabuso. Balong tabi ang sitwasyon sang pila ka mga dalanon diri sa may syudad sang Bacolod. Kay grabe gidyang traffic mo. Kung hindi ka diskartidor sa mga pasikot-sikot di nga mga bangga sa Bacolod, di maguot kay traffic. Tungod sining siguro gingagaw pamalaklo ni para sa aton nga preparasyon sa sa 24 sang kagahon. Actually din, good afternoon. Gaulan. gabaha ang traffic. Literal nga gaulan. Literal man nga gaulan sang grasya. Amen. Nabaha man ang traffic sa Bacolod. Buot silingan sang traffic aksiyonere. Yes. Damo kwarta ang tawo. Tuod no. Kay damo sila sang baton nga Paskwa. Damo na baton nga bonus. Si damo man sang mga nagabinakal. Pero ang ngirit sa mga negosyante. Correct. Bawi-bawi lang. Oy, kita da. Ara. Good! Pero tiyan mo na yung sinarek, expected na, especially nga December 24 na buwan, bispirasang Pakwa, pagkalas 12, Noche Buena, ang iba nagahingagaw na subong pa lang, gabakal na sang ila sining nga mga lulutoon para naman buwas sa hapon. Pang Noche Buena? Hasta na buwas sa gabi. Yun ang kasi yung Pinoy. Ang Pinoy Actionary, kaya laingid man niya mo. Basta yung nakabaton sang kaalwan, sang ila, sa mga ila, sa mga boss. Diretsyon din bakal para may ihanda man. So, kaya namin mag
salo-salo mo. Te, importante. Bisan di na yung grandi ang inyo yung handa. Importante, makakaon lang mo kag-updanay ka mo. Ti, subong mo gagutok ang mga grocery store. Mag-agi ka gani sa lugar nga may mall. Ti, piyogid, balon kagid sa imo. Sini nga pasensya kaya moderate to heavy ang dalagan Action Eric sang trapiko. Oo. Kay tanan ang iban ang ginaideya nila, wala sila gadala sa lakyan kay kabudlay sang parkingan. Ang iba nagadala sang driver kung sino lang ang pasahero, amo na lang tumasulod kang maggrocery. Kay kung wala ka naman Action Eric sang salakyan, ba mabasan ka naman sang hulat, sang jeep, bisan taxi ka nga kaubsan, ting-perte man itubong bawi-bawi ang benta subong sang taxi Action Eric. Kay kadamo bago pa lang sila nakasulod liwat, bago pa lang sila nakapark liwat. Oo. Ara naman dayon, may gasakay naman, may nagahulak pa. Ang mga Soriana, kami tingnan in action ninyo, Oo. mabiyahe na lang kami go. Makwa sideline. Oo, may ikarga na mas likod sa patrol, 20-20 lang. Oo. Pang gas-gas lang. Kaya kadamo, Action Eric mo, wala labot nga may ara, taga syudad sang Bacolod. May mga out of town spaghetti nga bakal nga gapatulong diri sa syudad sang Bacolod para mangumpra. Para paglambot man dito sa ila, amo man ang ginabaligya. Kaya ang iba niya, tamad naman gin magpabacolod mo. Oo. So ang iba niya may mga tindahan dito outskirts sang Bacolod. Diri man sila gapangumpra, diri man gabakal, kag ginabaligya man nila, hindi na magtuble pagasto ang mga kauturan naton nga especially ara sa mga nabukid nga area. Oo. Kaya dito na lang sila mabakal sila merkado. Pero mind you, Action Eric nagmahal gid man niya ang Noche Buena items. Ang Correct. kapayang hambal sang DTI balat hindi mo na nawapunggan kay ayo mo na sa mga negosyante langan nga daw panghatag na lang nakaroon nila. Pero kanami kila sa cellphone mo na daw na nadagaan mo no. Buiset. Pero kita ko di sa sa screen di okay kinpaliyog ito kay Sir Elric kay kagina wala nagakuan ang PMX subong araw. Pero kita ko do ako gini nagpili sa nadagaan mo nga cellphone mo dito namin na i-zoom na sakto gina sa mga wala mga bulugalita wala ka do hindi ka pwede ka sulod sa crime scene pwede na ka namin na i-zoom po. Correct. Pero tiari kami ni Action Eric sa ni Action ninyo sa wala gid kuno gagwa ang bali Action Eric pero ikaw ya kitaon gadi sa ako. Wala gid kuno nagagwa ang PMX. Oo, no. Basi na traffic man. Na traffic man ko kay ida sa pero ari kami sa may Ay, importante ang picture mo ya. Ha? Ay, importante picture mo yan, hindi yung bimig. Oo, good. Amo na yan kay lain nga ga-blur karon. Oo, Tanawan nga na picture ko wanto takaan ka mo da. Pang modeling, nga mo picture niya, oh. Good. Amo na da yung importante. Daw gwapa lang sa balaya mo. Bisan na kadamo sa mga palaligban. Importante gwapa lang yapo na. Pero as what I've mentioned, ang generic, ari kami sa may bread ko port. Ang fast craft dito, syempre, to last trip na kagina, mga last ano na ni Subong. Kagina, may mga Last 5:20 na? Oo, may mga last 5 nga mga last trip. Tingin ang fast craft, pero Subong yan mo, damo gina tawo, yasang iya ni Karuro, bala? Gati nag-usok na reklamo ganing iban, kaya syempre, kita abala mga connections, mga kilala, ito makauna-una, bala nga, nabag-ulang man to sa glusot. Di nga, doon na una na to sa amon. Kaya, ang iban nga Action Eric na pamangkot, hindi ba mga nagapasaka, hindi ba sa may Roro Vendors. Ang iban, tag 24 oras, 48 oras, hindi nga tracking. Grabe, no? Hindi rin nagahulap para makatabok. Kaya ang iban nga, essential pa ni Action Eric. Kaya galing kayo sa kadamo, sang pasahero, Subong, nagahingagaw sang pauli. Nan. Amo giniya, please, bear lang kayo. Laba ang manong sakay, kilala pala ba, o maunay mo pasensya eh? Ate, amo ginahin kung hindi ka magpalaba sang pasensya, ate, tinapungulay ka mo daw. Balik ka na lang sa lugar mo kung hindi ka palaba, pasensya mo. Correct. Amo na da. Pero importante, look forward mo na lang nga makapauli ka. Upon sa imo nga loved ones, upon sa imo sini nga pulian, tigil palawig naman to ni BBM ang December 26 in holiday naman to. Oo. Kita lang man niya ang gaubra po, no? Correct. Kaya para in service of the Filipino people, kalan. Sana all. Pero tayo mo na siya, Eric,
mga pasalamat na lang kay wala man silang may car stranded, nagaka-delay lang. Oh. Pero tiyan mo lang na from time to time, especially diri sa Negros, from time to time check man kamo sa weather bulletin kay although LPA pa lang nete wala ta kabalo kasi palayo lang gulpi magbagyo or amo na pala. Basta SOP na mo lang tong palayag sa Coast Guard na kung signal number 1 na gani basta ako ng signal number 1 automatic wala giniya dayon sang biyahe. Unless otherwise nga may paapas nga advisory ang Philippine Coast Guard kung pahunugutan ang mga sakayan pandagat nga magbiyahe. That's why nga balila mas temprano mas mayo. Galing kaya ang iban ti syempre hindi man kadali-dali leave sa ila trabaho. Ang iban tub-tub was nga adlaw pa may arapas ng trabaho. Ang iban half day lang para pagkagabi celebrate pagka 25 ganing iban may ubra na. Kaya tido grabe naman yung aksiyonere, kang lakat plus ng panahon, subong sa una, tanan excited, basta Christmas, tanan gidyak i-cancel ang mga schedule tungod nga Christmas, subong ya, Christmas, Christmas nang daya ako lang naman aksiyonere ka, kasi syempre, importante na subong ang trabaho, mas focus sa mga amuna, wala nga mga pagkabutang, kasi as time goes by, as you get older kuno, mas kadula ang excitement mo, kaya focus ka sa trabaho, pero importante, may mga damo nga nagainulan ng grasya kaga pasalamatan sa ina, no? Yes. Ang siniwak action sa liwat ha, sulito na nga lang balong ni kamusang damo nga pasensya, especially diri sa may dalan Lacson, diri panaog sa SM Action Eric, sa may circumferential road paged. Ang iban, sa circumferential road going airport road, bala medyo gutok-gutok man. Nagdamo, ang mga nagalinapay, kay kadamo man sa mga nagapa-airport para magpaulit sa tagsa nila ka mga lugar. Halong-halong lang yun dito, sini nga pasunod na nga mga inadlaw, nga kadamo sang aksidente sa dalanon, bawhalong yun ka mo. Kay tiyon sa Paskwa, importante, hinay lang, slowly but surely, safe ikaw makalambot sa imo sini nga katuan, danlog ang dalan. Hindi na pag-iba ni mo sinitudlo kay may New Year pa, no? Sabay pa, magalang-along kamutanan, kag kung may silusubra ka mo, pangatag man ka mo da. Waslik man. Waslik man, ang cellphone mo da, damo. Wato yung waslik mo itong isa? Ay, waslik mo na galay. Ato kay General? Ay, General. Aling kay General, akadto kay Kernel? Lagi pa daog, eh. Wagi pa daog. Agod, importante, mahalaga. Yes. Sige. Alright, observation report sa sa patrol, action kita na po. So, una, sa balita na sa action sa Bacolod, action, radyo. Salamat kinaksyon din Aboso. Magabalik sa aksyon din Aboso sa iyang mga report. Pag may time pa, magabalik pa kita. Pagkatapos, sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan. Man-load ko na kadali sa aton sa nga greetings. Kito na puno ng aton nga Facebook live sa greetings. So, may hapon Action Eric, damo gid nga salamat, happy gid kami. Siling ni Christine Miñez, Villalobos. Sa Binalbagan, happy rin silindra kay Osimong Caltorilla, kay Nolram, Alonyapsi. Wala nun nga hapon, Sir Eric Magbanwal, liyog lang monitor sa Singkang Airport. Raymond Street, Purok, Sampaguita, 3. Okay. Si Philip Isulat, Araman. Philip Isulat. Elizabeth Gamala, Merry Christmas sa advance Happy New Year na si mo. Martin Aliling, kay Kuya Carl Macuring Jr. sa Police Station number 10, may kabigid. May kabigid, may hapon na sa inyo. Monitor gitu ba. Salamat kay Kuya Carl Macuring Jr. Dira sa Lopisaina Corner sang Mandawi Foam, puwertigid ka traffic, ari pakani kami na traffic. Ha ha ha. Siling ni John Dicina. Ay puwerte dagle. Oh, ina otro man na da. Puwerte man na da ka traffic. Ayong hapon Lodi, Sir Eric, salamat gid sa inyo tanan sa giniwat nga Christmas party sang ERB Fans Club. Damo gid nga salamat, enjoy gid ang bilog nga team sang ARV Fans Club. Kag more power. Alin kay Toto Ray Flores Baryoga. Nagkuhan gid siya, nagpa-picture gid siya. Ay, birthday.
Melvin Peñapel, mayong hapon sa imo. Every young capsule, ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan. Jenny Solgon and family dira sa Babes Mangustan sa Banga Julia Valladolid may hapon. Kami naging kay classmate ko Romel Pagsubiron. Met! Merry Christmas, bye kita do! Classmate ko Romel Pagsubiron. Ayom-yuhom gini sa mga. Dara sa barangay Talakdan Kawayan si Ray Black Aragid, no? Ga-monitor sa ato. Idilaos para gyapon si Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Oy kay maninay Nene Campaniel. Nene Campaniel da may hapon. Merry Christmas. Wa kita da maninay. Kay Madam Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo, advance Merry Christmas. Kamusta ka mo da? This time check na lang report ni Action Art ay hupon ara sa Action Art. Parti ni sa kuano parti sa sining report na Action Art pala. Ang Comelec Bacolod magkapagwa na sang schedule angot sa patigaynon nga satellite registration ining bulan sang Enero next year. Ari sa Action Art, line number 2, Action Art, Merry Christmas. Sa mga Bacolod noon, Action Eric, Merry Christmas man sa imo. Kag sa mga nagalaten gali kay na sa ila sining Christmas party. Energy Fans Club? Ha? Energy Fans Club. Gani. Salamat kid, no? Kay bisan amo na ning tiempo nga nagadungdong. Pati kabataan kina nga mga sa uli. Makuan mo, mga listener pa rin sa Action Radio, gyapon. Ato ginakugos? Ha? Ato ginakugos? Okay. Bing kuan kay na. Pero ariyo markahin nyo ng inyong kalendaryo kay starting January ang satellite registration sa Comelec. All set na mga schedule, Action Eric, unless nga may idugang pa. Pero siling din ni Attorney Katrina Kanya, amara ni so para ang may ara na sang green light kag approval na mismo sa mga venue nga na-confirm na nila by January nga diri man gina expect ang pagdamo pagid sa mga makuludon nga mga kanto no sa sining satellite registration starting Action Eric January 3 to 5 ara dira sa Ayala Malls Capitol Central pati gayunon ang satellite registration pagasundan ini Enero 6 sa Barangay Granada Gym sa Enero 7 sa Barangay Alangilan Gym kag sa Enero 11 ang Singkang no ang kumudahon diri sa BGMP Singkang bali exclusive ini para sa ila kag sa Enero 13 Action Eric sa Barangay Handumanan Gym naman exclusive sa mga taga Barangay Handumanan sa Barangay Vista Alegre naman on January 14 sa SM City Enero 16 tungtong 19 kag sa Barangay Sumag Gym on January 20 sa Barangay Kabog exclusive naman sa taga Kabog sa gym nila Patigayunon sa Parabuton nga Enero 21 samtang umpisa January 25, 28, 30 kag 31 dira naman sa
Robinson's Place, Bacolod sa area sang Mandalagan. So amo na sa Action Direct no, ang mga schedule so far nga na set up na sang COMELEC comes January nga mga satellite registration. Ang importante sunod diri kay Atty. Katrina Kanya, sila niya sa obserbahan na mo nagligad, dapat kunala sa mga satellite registration, please, no, ang imo ondri sa mamakulod nun, kapit ko may mga bitbit sila balang mga basura during sa pagpila nila, and including na sa actual na gid nga proseso kani ang aton sini katinlo kag paghimos sini imuunta kay sila niya daw kung kaysa daw kuluya man sa mga mall nga tigin latagan na kita opportunity nga mangin matawhay hindi kita magkalabasa o samtang nga linya ang iban nagapasaway pa yarin palayag ni Atty. Katrina Kanya ang Bacolod election officer. So kutob sa naka-confirm na kag naka-communicate na kita napagwa na naton ang schedule. Nagapangabay lang kita action art bala no kung in case kung mag-registration na kita bala sa mga mall. Ay isa lang ginapangayo naton sa mga registrant natin sa Manila paghimuon nga ang mga malls naton na daw picnic area or daw lalagawan bala nga sometimes hindi kita mahuya bala nga ang mga basura ginapangbilin lang kung diin. So ano lang kita ginaayo lang naton nga mangin ano man kita medyo himos lang kita kag ano man kiti mo lang aton na ginakadtuan man action ad. Amo ra sa Eric ang palangkoy na pangabay sa election officer sa Bacolod City. Para sa Action Reports, afternoon edisyon Action at tayo hupon una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action art tayo pun sa mga schedule sang COMELEC sila sining patigiro ng satellite registration. Sige lang kay i-post na mo na sa mo sa Facebook kag sulit-suliton ta na paibalo sa mga pumuluyo para nga mangin aware sila kag mabalaan nila ang schedule sang registration sa ila dira nga mga lugar. Good PM Maninoy Eric, tutok ko sa programa mo subong ari ko di sa warehouse Banago nga monitor si ihada mo. Merry Christmas Maninoy kag sa taga San Enrique kag kay Nining Leo Nanet Romel Gamay kag tanan nga nagapamati Maninoy, salamat. Halina kay ihado Norman Black Balinsoy. Kay ihada Angga Alakapa Balinsoy. Kung monitor ang si Kamla Police Major John J. Liba, Police Major John J. Liba, kasi monitor siya. Wala ko nag-ido mga salakyan na sa Loop West East to. Puerte ka trapi. Sir, Major John J. Liba, sir, basi ka monitor ka? Kasi mapacheck mo na, wag ganito ko nag-iyong salakyan ho, sa may Loop West East area. Ay, puerte ka damo naging salakyan. Siling ni Matt Rock. Ay, puerte. Balik kita pagkatapos ni. Sa panahon ngayon. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, Kailang kay Saykad naton nga unload sa to siya nga greetings. Kendo nagabaga ng ako sa cellphone. May nga po nila kay Diding alohamiento. Happy birthday da sa apo ko sa Belgium. Si Julie, 7 years old. Kaya na kay Ana Sinuro. Watching sa La Castellana. Aga ulang na sa La Castellana. Toto Ronnie Mondeya. Alberta Villar, good afternoon. Malang nila nga pag-monitor ka pamamati, no? Kay Randy Bultron naman daya, mayong hapon dira sa imo. Eric Magbanwa, family name ka misis ko. Ang family name sa imo misis, Magbanwa. Toto Randy Bultron. Jo de los Reyes, good afternoon. Grabe katugnaw pa time. It's 3:11 sang kagahon diri temperatura is negative 23. Brrr. Good morning sir, Action Eric. Listening from Minnesota State, USA. Merry Christmas to us all. Halin na kay Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo. Pamilya Garganya sa Villa Dulid kag pamilya Iscario sa Binalbaga. Pamilya Garganya sa Valladolid kag pamilya Iscario sa Binalbaga. Ano na ya? Pamilya Garcia sa Baliwagan, San Enrique. Kinatamya man ni Ana Sinuro. Gaulan ko no sa La Carlota. Ay gali. Sir Eric, may hapon da. Ari na ko bag-o lang nakapaload. Medyo kapoy pero enjoy gid sa atong Christmas party. Ay, party. Ayos Toto Alex Montisa. May tinago ka mangli nga talent, no? Toto Alex Montesa. Kay Jose Priolan, may hapon da. Kay Fernando Bongbong Narciso. Baby Gregorio Yulo, good afternoon. Uy, kay Kagawad Noel Libuon. Kagawad Noel Libuon sa Barangay Panokoy. Upod ko sa Barangay Council. Kagawad Noel Libuon, good afternoon. Merry Christmas na sa imo. Mag-advance Happy New Year. Why kita da Kagawad Noel Libuon? Sa kay Bonnie Kim.
Ano gid bala oras cut off time sa offices sang Comelec hambal nila 4:30 but kadto ko kay na past 4 PM pa lang off na ila computer. Ay gali. Gaugta si Boniki mo. Marilo Trabilla Catinoy, good afternoon. Toto Christian Roa and family da mayong hapon. Ara na si Madam Homa Lumina. Enjoy may tinago mga golden voice gali si Inday Homa Lumina, no? Ay, pwerte. Victoria City, pamilya Roa. Ginatami ka mo ni Christian Roa. Marcos Silibio. Tamiya ng pamilya Silibio, Sanghalandoni, Barangay Aranda, Hinigaran. Ari na kay Marcos Salibio ang Panamyaw. Ay, pwerte. Parami na sila. May hapon nila kay Nelly Awakay, kay Marnil, kay Maninay Violeta Parangaw, sang sumag. Ang Panamyaw lang kay Ihado, Norman Black Balinsoy, kay Ihada Angga Alacapa Balinsoy. Ay, pwerte. Hindi ma-reach. Maninoy, maing kag Maninay Chari sa labasyon da. Maninoy! Maing kag Maninay Chari! Sa labasyon da sila Carlota. Good afternoon! Lagi to do! Yung si Maninoy. Maing kasi Maninay Chari sa labasyon mo. Bilili Oligo sang Vanes Cafe. Dara sa Tangob, araga monitor man. Salamat gid. Nining Mugarda and family sa Purok Limbo, Barangay Poblasyon, Bago City. Neng, musta ka da, Neng? Why kita da? Ligas lang da kay Laling. Nining Mugar kag Laling Mugar. Dara sa may Purok Limbo sa Barangay Poblasyon, Bago City. Ka-breaks tada, may lang nga pagpamati kag may lang dira nga pag-monitor. Parami na sila ho. Daw hindi ma-reach kamuda. Ay, verte. Tanang nga President Municipal PTA Federation of La Castellana, inatamyaw kamo sang malipayo nga Pasko kag mahamongayaon nga bag-ong tuig. Halin kay Leo Magahom Talaban, ang inyong nga President Municipal PTA Federation. Ay, birthday! Bill Leba. Gamonitor man kamo galida. Salamat kay Leo Talabanda. Ang particular sa kaso to lang ang pagpatay kay attorney Danny Pondibilla. Negative to sa paraffin test si Encarques kag si Aguilar. Pero sila ni Colonel Thomas Joseph Martir way man akaso. Way nagapatimaan nga kung negative sila mauntat ang investigasyon sa pulis. No. Sige nagyapon ang investigasyon. Ara man na sila gyapon madala sa investigasyon. Kung sino tanan Junito Pastrana pa sa tribute kahapon, sila bisan mapositive pa na sila sa paraffin test. Hindi na garantiya nga may involvement sila sa kaso. But pakitaon kag dugangan panagyapon ang ebidensya eh. Muna bala. Ito hindi mo na conclusive gid mo. Kung presentation sang evidence sa korte ang pagambala. Pero at least ang negative kay Aguilar kay Encarques. Pero again suliton ko way nagapatimaan nga madula sa investigasyon ara pa sila giapo na sa ginatawag nga investigasyon. Statement ni Colonel Martir Silinyati, may ara pa kami i-retrieve nga mga text sa cellphone sa napatay nga basi makakuha kami dira sa dugang information nga makahatag lead sa among investigasyon sa pinaka madalong nga motibo kag hopefully sa identification ng suspect. May Special Investigation Task Group SITG naging create ng subong adlaw si Colonel Martir
para nga bisan paano mapadasig-dasig ang investigasyon sa aton sini nga kapulisan. Ang ining SITG gina-compose ang of course ang pinaka-lead dira si Colonel Martir sa CPO, aradang Police Station number 2, aradang SOCO, aradang PNP Cybercrime, arada ang Negros Occidental Provincial Police Office Crime Laboratory, ara man ang CIDG. Mabinuligay na sila. And then siguro ma-compare notes para makakuha pagid sang mabulubog at ebidensya para nga ma-identify ang mga naghimo sang krimen behind sa pagpatay kay Attorney Danny Pondibilia. Ang iya pagka General Manager sa Noneco daw isa ini sa mga anggulo nga subong do dira nagatutok ang pulis nato. Although nga wala ginadula nilang possibility nga love triangle. Pero ari sila sa mga tutok diri sa trabaho bilang GM sang Noneco ining si Attorney Pondibilia. And so far ang pamilya kumbinsido man sa dalagan sa investigasyon sang pulis naton. Pero muna siling ni Colonel Martir tingwao nila bisan hinay lang ang investigasyon basta piho. Hindi niya padasig-dasig ang pag-imbestigar mo sa kaso ni Attorney Danny Pondibilia. Madalom-dalom ni nga kaso. That's why nga gahinay-hinay man ang pulis naton sa pag-usisa sining kaso. Ang importante na sila ni Colonel Martir ang ebidensya, mabakod ebidensya para nga magpalgi man sang kaso sa korte, hindi na alangalin. Hindi na bala ko sa mga tinigang pa, hindi bala bulot-tanog. Pag-file ang kaso sa korte, kinalan ang ebidensya bakod. Although nga siguro base makakuha na po sa circumstantial evidence, bisan circumstantial evidence kung suportado sa dokumento, suportado sang tanan nga kinahanglanon da base makonbenser ang korte kag matumbok kinila ang nagtiro kag ang base may mastermind pa day, may behind pa da itong nagtiro base ginsugo lang ang pagkalikatibo sang parapentes ni Encarques kag ni Aguilar. May ara nga ginarantaw si Colonel Martir. Kasiling niya base posible ang nagtiro ara man sa sulod sa salakyan. Una bla ko inatananti depende sa ebidensya nga ma-recover nila. Ay kung nadumduman nyo kapon ang statement ni Police Lieutenant Junito Pastrana, na-establish siya nga may ara kinatawag nga conspiracy sa kaso na pagpatay kay Attorney Danny Pondibilia, ang General Manager sang Noneco. May apodera kay Veronica Santillan Manukan. Gusto ko ba chimpo ko lang na action report after an edition? Liwat ini magatakop, balik ini buwas pero with action Boy Durana. Kay sa ugto BBB kitang mahandol sa programa ni News Director Action Rex Cantong. Opo diri sa atong mga patrol unit reporters sa palagay karon nga hapon, Action Art Hopon, Action Idinamoso back to back, Action Ninyo Bugina. Opo diri sa atong mga technical partners, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay IT expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter sa control tower sa Talok, Bago City, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Action John Diaz, regular anchorman sa Silinga Palatuntunan, magasunod na ang Action Balita Evening Edition with Action Andy Pensor, Lisay, kag magasunod man ang programa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Kita 9:30 to 11, Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling salamat gid. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.